Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mayang hapon mga kabombo, Negros Occidental, sudad sa Bacolod kag bugos nga Pilipinas, bugos sa kalibutan. Nakapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes, petsa 22 sa bulan sa Agosto tuig 2022 sa kakaron. Liton kita mga kabombo sa aton sa ring mga headlines. Dalagan sang trapiko sa Bacolod ang magutok kadungan sa pag-uumpisa sang klase. Labing una nga flag ceremony sa Bacolod City National High School matapos ang duha ka tuig nangin madinalagon kaina. Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental minado nga may kakulang sa gyapon sa classroom sa pisar nga 50% pa lamang ang capacity kada schedule. Presidente sa National Congress of Unions in the Sugar Industry in the Philippines ginakalipay ang pag-appoint ni President Marcos Jr. kay David Jan Thaddeus Alba bilang acting SRA administrator. Isa pirason matapos nakabunggo ang tricycle sa aberyado nga truck sang tubo sa Banwa sang Hinigaran. Mga tagdaog sa ikaduha nga studio draw kag online activation sa inanswerte sa Palengke promo, tuman ang kalipay sa pagbaton sang ila nga premyo. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Liton kita sa detalye sa babalita, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakoraman si Bombo Ponce Espino, kadungan sang pag-upisa sang klase nangin magutok na ang dalagan sang trapiko bagod bandamo na ang mga nagabiyahe nga mga estudyante patulong sa mga eskwelahan sa Negros Occidental High School. Nagdangat sa 9,059 ang mga registered learners kag 1,506 diri ang mga grade 10 students santo sa pinakuli nga data. Madamo sa mga na-stranded nga mga estudyante sa waiting shed sa eskwelahan kasunod sa pagtupa sa madamol nga ulan kay nasang aga. Isa man sa nagpagutok sa trapiko kay nasang aga ang madamong estudyante nga nagatabok sa pedestrian lanes malapit sa eskwelahan sa syudad sa Bacolod. Naka-complete uniform naman ang kalabanan sa mga estudyante nga nagpadulong sa NOHS. Mayroon naman sa gibutang lugar agud ma-check sang temperature sa mga estudyante kag ginaobserbar man sa maini ang physical distancing sa mga classrooms. Samtang ginkalipay naman sa mga girikanan ang pagbalik sa face-to-face classes bagod mas maayo ini kumparar sa modular learning. Sa Rinalyn Diaz may
mga estudyante sa grade 11, grade 12 mas maayo nga naga face to face sa mga estudyante bagod mayra na sa maestra nga magatudlo sa ilabi na sa mga subjects sa mga topic nga hindi nila maintindihan. Suro kay Diaz maayo man ang modular bagod wala sang plitihan apang mabudlay man sa ila bagod kun nagapatudlo sa ila mga estudyante sila man mismo ang nabudayan mas gani mas maayo nga mayara sa maestra nga nagatudlo sa ila. Wala pa ini nakabakal sa requirements sa eskwelahan bago ginahulat pa nila nga ihatag sa mga manunudlo sa mga estudyante. Before sang pandemic, though burobod lights because sila lang yan nagahimo sa nila yung studies nga ti burobod light kung sa amon man ti kabudlay man sa amon magtudlo gid sila kay ti gapangita man sang income adlaw-adlaw. While nami gid kon face to face, it's because arang ila teacher nga mabuli gid sila pag pagtudlo. Si Rinalyn Diaz Iloy sa estudyante sa Negros Occidental High School. Samtang nagapasalamat man si Maricel Sombi ginikanan sa grade 10 ka grade 11 nga estudyante sa Negros Occidental High School nga mas maayo nga sa eskwelahan ng mga kabataan agud mahimo gilayon nga ang dapat nga obrahon. Suno kay Sombi ang mabata ang wala gilayon nagaobra sa ilang module gilayon sa pag gilayon sa naga-modular pagani mas maayo nga mayara sa mga maestra nga magtudlo. Mas maayo na lamang ang face-to-face classes sa pisar nga magadugang ang ila gasto. Samtang ginplanuhan ng adaan sang pamunuan sa Bacolod City National High School ang pagpatigayon sang programa para sa unang adlaw sang school year 2022 to 2023. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Richard Hilangre, principal sa Bacolod City National High School, nangin madinalagon ang pagpatigayon sang flag ceremony kag program sa unang adlaw sang klase. Suno kay Hilangre mayara sa mga absent apang mas madamo ang present apisar nga nagulan. Bila sa mga problema nga nakita sa mga ini among madamo sa mga grade 7 students ang wala makatultol sang ilang classrooms. Samtang mga kakulang sang suga sa mga kwarto kag iban pa kabudlayan ang na-resolve Manila gilayon. Magapatigayon man ang Bacolod City National High School sang psychosocial activities agud nga hindi magulpihan ang mga kabataan bangod kinahanglan sang mga ini ang adjustment matapos nga masobra duha ka tuig nga wala nagpatigayon sang face-to-face classes ang mga eskwelahan bangod sa pandemic. Ginauman man sini nga 100% ang attendance sa mga manunudlo bangod crucial sa mga ini ang pag-report sa unang adlaw sang klase. Ginpahayag man sang principal nga mat-amat man nga gina-address sa mga teachers ang learners gaps sa mga estudyante. We know nga sila mismo are really excited. May mga normal gid man nga tidra sa gate bisan wala pa ganing COVID naga-traffic man dira po na remedyohan man. And then despite nga nag-ulan sang aga, nakita naton nga ang report sang akong department heads nga sa kada kwarto kay mga tag 20 students mo na da. Tagduwa man lang absent, no? May amo na tagduwa, tatlo. So meaning nagapakita ini isang great enthusiasm on the part of our students na magbalik na sa ila klase. Nabatian si Richard Hilangre, ang principal sa Bacolod City National High School. Nangin mataway man ang pagsugod sang klase sa Negros Occidental High School apisar nga nagulan kay na sang aga sa unang adlaw sang klase. Sa TV sa Bombo Radyo Bacolod kay Josette Terora, principal sa Negros Occidental High School bangod nagaulan kay na sang aga ginabisuhan na lang ang manunudlo nga sa classroom nila magaparigayon sang flag ceremony. Suno kay Terora nakapasar sila sa assessment kanihalin sa grade 7 tubtob sa junior high school magaparigayon sila sa full blast in-person classes o kon 5-day per week instruction samtang ang senior high naman magaparigayon sang blended learning bangod sa kakulang sang classroom. Ginhatagman sa principal nga uling adlaw sa enrollment subong santo sa memorandum circular sa Department of Education o kon DepEd. May nagingagaw man sa pagpa-enroll kay ina sa senior high school apang ining ginabisuhan nga dapat pareho ang track agud nga hindi ma-display sa mga enrollees. Nalipay min ini sa nga matapos ang kapindua ka tuig nga wala sa face-to-face classes bangod sa COVID-19 pandemic nagbalik na ini kag nabuhi naman ang eskwelahan kasubong man nga nagbalik kay energy sa mga manunudlo bangod mayra na sang klase. Gina-welcome man tanan sang principal ang mga estudyante. Aminado man si Terora nga nabudayan ang mga manunudlo nga magtudlo sa distance learning bangod madamo sang ipreparar lain sa in-person instruction nga naanad na ang maini sa pagwakal kag lesson plan lang ang dapat nga preparahan. Gipagban sini nga sa unang adlaw wala man ginapilit ang estudyante nga magdala sang school requirements bangod wala pa man ini gina-required.
Kaya kita supposed to be tanim, kami mga flag ceremony, kaya nagbundak, gitang ulan. So, ang instruction ko na lang that they have their flag ceremony na sa ila classrooms. So, may ara naman kami ng mga activities sa mga classrooms na ginhatag ko sa teachers last week pa. So, kumbaga na plastara na ang ilang activities for the week. Kag may mga schedule naman kami naka-ready naman. Si Jose Terora, ang principal sa Negros Occidental High School. Nagbutang man sang information desk ng Negros Occidental High School agod gumabuligan ang mga kabataan nga wala nakahibalo sang room kag section. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kaya Wilma Tubong Banwa, mayara sila sang listahan sa mga classroom kag mga section sa mga kabataan kag sila ang nagatudlo sa mga kabataan nga wala nakahibalo bisan pa nga may group chat sa Messenger. Suno kay Tubong Banwa, may mga estudyante nga wala sang access sa social media, gani kinahanglan nga magbutang sang information desk agod nga mabuligan ang mga bata nga wala makahibalo sang classroom kag section. Ang information desk, amo ni siya mabulig sa mga kabataan nga wala nakabalo sang ilang nga section, sang ilang nga classroom. So, ari di sa amon ang listahan kag ang mga rooms sang mga kada advisor sa grade 11 para matudloan namon ang kabataan kung sa diin sila makadto. So, pagina, wala man sang paginutok gidere? Wala man gid ma'am, kay before sini, tang opening, may ara nang ging conduct nga parents orientation. Nabatian si Wilma Tubong Banwa, ang information desk in charge sa Negros Occidental High School. Aminado ang Public Information Officer sa Department of Education, Division of Negros Occidental nga meron ang kakulangan sa classroom sa pisar nga gintunga na sa duha ka schedule. Kung sa rin 50% sa Menolis ang magakadto sa kada schedule. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz nangin maayuman na kung tani ang pagbukas ng klase kung wala nag ulan na. Apang sa PEX ni maayuman ini bagod mabugnaw ang pagbukas sang klase. Ginkalipay man sini nga mera sang mga eskwelahan nga nagsaka ang mga enrollees. Sa kay Arnaiz, mayra man sa kabudayan sa pamudlo bangod, masobra sa anom ka oras ang ilang workload apang ginapainsen nila lamang sang deped sa ilang nga hira pa sa transition period kag ginatinguan naman ang nga maigo sa o kung maigo sa insakto ang workload sang mga manunudlo. Ginibind man ni Arnaiz sa mga manunudlo nga ang una nga 5 ka adlaw ang para sa adjustment sa mga bata matapos nga masobra 2 na katuig nga wala sang face-to-face classes. Suno kay Arnaiz, dapat nga magparigan ng eskwelahan sang psychosocial activities agud nga hindi man matrauma ang mga bata bagod bag-o naman ini nila nga experience matapos sa 2 ka tuig nga wala nakaparigan siniya. Padayon man ang monitoring nila agud nga makita man kung mayara sang dapat i-adjust ma-adjust na antes ang full blast sang klase sa bulan sang Nobyembre. Nanging maayo man kuntani ang pag-open sang klase kung hindi lang tungod sang tiyempo nga malain. Kaya so medyo dira nagka-problem tungod nga mga kabataan karabasa kag kung mga ano pa. So that's why nga supposedly for example diri sa Pulo Pandag Elementary School hindi kay papasudlo ng mga ginikanan kay dapat ang mga bata lang, pero eventually pasugdan lang anay kay para madulong ng anay sa ilang nga mga classrooms kay para payungan kag maana nga hindi man mabasa ang mga bata. Si Ian Arnold Arnaiz, ang PAO sang Department of Education, Division of Negros Occidental. Samtang sa mga repairs naman, mayroon man sang ginhatag ang school board sa probinsya sa eskwelahan ko sa diin. Amat-amat naman nga ginkayo ang mga dapat kaayuhon. Mayroon man ang Department of Education sang Quick Response Fund kung sa diin nagapadayon sa karon ang pagpili sa mga contractors nga maghimo sa repairs sa mga eskwelahan. Mayroon man sa budget nga ginhatag ang DepEd para sa temporary classroom apang ginahulat pa sang ahensya ang guidelines para diri. Samtang naibaluan nga ang pagkaon sa masustansya nga pagkaon na makabulig sa mga kabataan sa ila pagtuon. Suno kay Dr. Cesar Yap, ang colorful nga pagkaon kag prutas ang dako na nga bulig sa brain development sa mga kabataan. Suno kay Yap magluwas sa mga colorful nga pagkaon ang masami nga pagkaon sang seafoods kaangay sang isda ang makabulig man sa brain development magud mayara ini sang omega 3 kag ini man makabulig nga mag-alam ang bata. Ang isda ang mayara man sang fish oil nga nagabulig panami sang neurons kag nagapahumok sa mga ugat agud nga maayo ang ilig sang dugo kag agud man nga matagan sa madamo nga sustansya ang utok. Maayo man nga ipakaon sa mga kabataan ng itlog bangod mayara ini sa nga choline nga nagabulig sa pagpanami sang memorya sa mga kabataan. Suno sa doktor, maayo man nga pakaunon sang peanut butter mga bata bangod mayara ini sa nga thiamine, vitamin B1 kag vitamin E nga maayo man sa brain development. Ginpaayag ni Dr. Yap nga maayo man para sa utok ang pagkaon sang oatmeal, berries, beans bangod mayara ini sang vitamin B complex, vitamin E kag antioxidants nga nagabulig agon mangin sharp ang memory.
Maayo man ang pagpainom sang gatas bagon magluwas nga may protein, makabulig ini para sa cognitive function sang utok. Ginpahayag sang doktor nga ang breast milk nga makabulig sa brain development sang bata kung sa diin nag-aalam. Nagpanugyan ang doktor nga agud mangin maalam ang mga bata, dapat hatagan sang pagkaon nga mayara sa nagakaigo nga nutrisyon nga maayo para sa brain development kag memory sharpness. Fish, no? Naman, anong araw sa isda na nag-aalam ang kabataan na kaya mo ang fish, na mo fish oil, o kung tawag natin omega-3, no? So, ini omega-3 gali niya mo nag-panami gali isang mga neurons na nga utok, at the same time, ginapahumok niya ang kaugatan natin, so ang dugo, panami ang pagdaloy sa ito niya nga utok. Napatian siya Dr. Cesar Yap. Nagapasalamat ang Presidente sa National Congress Union in the Sugar Industry of the Philippines sa kunakausip sa barasig panahon nga islan ang administrator sa Sugar Regulatory Administration. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, kay Roland de la Cruz, welcome development para sa ilang pag-appoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Acting Sugar Regulatory Administration, o Administrator, nga si David John Terios Alba, Pablo Luis Ascuna bilang board member nga nagarepresenta sa Sugar Planters, kag Maria Mitzi Mangwag bilang board member nga nagarepresenta sa Sugar Millers. Sunod kay De La Cruz, personal man sini nga nakilala si Alba kag Ascona, nagikan man sa probinsya sa Negros Occidental. Ginalok forward sini nga baka trabaho ang bagong administrasyon sang SRA. Sunod diri sa nakausip nga ang observer sa mga affairs sang SRA kung sa din ginang pagabulahan ang maayo nga ginahimo apang ginakriticize man ang inimayo nga practice. Sunod kay De La Cruz, wala sila nagalantaw sa tawo nga nagapungko sa SRA kundi sa agenda kag intensyon sa pagpalakat sa sugar industry. Nagalamay ni nga ang bag-o nga administrasyon sa SRA ang mangin empatika kag responsive sa tion nga magpanawagan sang bulig ang mga sugar farmers. Ginpasamatan man sini presidente sa ginhimo nga tikang agud nga mapanumuan ang preso sang kalamay kasubong man sa pag-appoint sa bagong opisyalis sa gobyerno. Nagpanugyan man ini nga dapat magparigan sa madalom nga investigasyon sa mga nadiskubrihan nga maginapang hold nga kalamay sa pila ka bodega sa Bulacan. We are thankful na sa madasig nga tempo na fill up gilayon ang board kag ang administrator's office ng SRA. As para sa hinambal namon sa nagligad, kung sino man dra mapungko, mayara kami nga pagsalig nga may intention gid sila nga maayo para sa sugar industry. Kaya hindi man na nila pagbatunon ang ina nga posisyon kung wala sila technical capabilities, know-how, experience kung paano magpadalagan sa sugar industry. Sinako si President Roland de la Cruz. Ginkumpirmar sang hepe sang Pulupandan Municipal Police Station nga ginbawian na sang kabuhi ang lapsag nga una nga ginlubong sa public cemetery sa Banwa sang Pulupandan, Negros Occidental kahapon, Agosto 21 tuig 2022, apang nadiskubrihan nga buhi matapos nabatian sang sipol torero nga nagahibi ang lapsag. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Ryan Villasario, ginahibalo pa ang rason sang kinamatyan sang bata. Suno kay Villasario, sang gindala sa ospital ang lapsag, maayo man ang kahimtangan sini kag wala man sang pilas. Ginakuha pa sa mga kapulisan ang data sang bata sa Rural Health Unit kag ospital agud mabalaan kung ano ang kondisyon sang bata. Ginpahayag man sini nga maayo man ang sitwasyon sang iloy sang bata, nga ginpadulungan man sang investigador sang Pulupandan Municipal Police Station para sa dugang nga investigasyon. Morning lang naka-receive kami info nga napatay ang lapsag. Amo pa nang ginaanohan namon ma'am kung ano ang cause of death sa bata. Okay pa man ma'am, oo, amo nang so amo pa nang ginaanohan naton kung ano ang possible nga cause ang iya kamatayon. Nabatian siya Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Pulupandan Municipal Police Station. Pilason ng isa ka driver matapos nga makabunggo ang ginamaniho nga tricycle sa aberyado nga truck sa tubo sa sitio Dinandan, Barangay Anahaw, Nigaran kagabi, Agosto 21. Gikilala biktima kay Neste Miles Piñafiel. Yara sa legal ang pangidanon kay residente sa Pro Carmen, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Samtang ang driver naman sang 14-wheeler truck nga si Marcelo Castro, 35 anyos, kay residente sa Barangay Kumaliskis, sa Banwa, San Salvador Benedicto, ang era sa karon sa Costeria, sa Nigaran Municipal Police Station. Sa isang investigasyon sa Nigaran Police, nagapadulong ang biktima sa norte nga bahin sang highway kay nani na lang ini nga nakabunggo sa nagaparking na aberiyang 14-wheeler truck
Suno sa mga nakakita marasig ang dalagan sa tricycle kay ginalgar era sa impluensya sa makalubog nga elimnon biktima rason nga wala niya na kontrol ang iya ginadala nga tricycle. Nakagam sa pilas sa ulo si Peñafiel. Gilang naman nga gindala sa ang biktima sa hinigaran na medical clinic kargado sang tubo ang 14-wheeler truck kag nakita nga may ginbutang man ini nga early warning device. Nabalaan nga nagsugod na ang bukas sang galing sa Masantra sa Negros Occidental gani nagpanugyan mga otoridad sa mga motorista nga magdoble sa paghalong sa dalanon. Pilason ng 27 anyos matapos nga ginbuno sa isa ka 21 anyos sa Circumferential Road sa Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod sa Domingo sang kaagahon. Ginkilala ang biktima kay Jason Munares, kag residente sang Puro Consuelo, Barangay Villamonte, samtang ang sospesadong ginkilala kay Timoteo Famuso, kag residente sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Si Munares ang nakaagom sang 3 kapilas nga tugas ang pagbuno nga ginalakipan sa natuo nga baga o kanabaga kag sa nawala kasubong man sa natuo nga bahin sang Chansini. Wala pa may baluan ang rason sa pagbuno sa biktima. Una na nga nakapalagyo ang sospek apang natumod ini sang biktima gani na tigayon man nga madakpan sa mga kapulisan kag nakaunong na sa karon sa Bacolod Police Station 4 kag magapangatubang sang nagakaigo nga kaso. Sa mayo nga balita, tuman ang kasadya sa first prize winner sa studio draw sa week number 3 sa Enhanced Swerte sa Palengke sa Bombo Radio kag Star FM nga si Delilah Balina sa Purok San Roque 1 Barangay Dumanan Bacolod City nga siya may proof of purchase nga coupon sa Arpanete Pawn Shop and Jewelry sa mabaton ang sini ang 5,000 pesos nga cash kay 1,000 ka pesos nga worth sang gift bag. Sa kay Delilah nako ang mabulig sa ila pamilya adaragan sila nga kwarta labi na nga wala man sa permanente nga trabaho ang bana kag nagumpisa ng klase. Ibakal man sini ang cash prize ang kinahanglan sa balay kag dugang nga proof of purchase. Samtang Una nga hatag! 1,000! Ikaduha nga hatag! 2,000! Ikatlo nga hatag! 3,000! Ikalanggit! Okay, apo ko. Ika-apat! Ika-lima! 5,000! Gabay sa pahayag ni Delilah Balina sa first prize winner sa studio draw sang swerte sa o konihan swerte sa Palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Nalipay naman ang second prize winner nga si Aliha Moica sa Pro Club Hiligyon Barangay 35 Bacolod City nga may proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Bagod ako nga bulig sa iya kag sa pagtuon sa iya mga kabataan ang nabaton nga 4,000 pesos na cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Sige! Ano nang imong premyo? Una nga hatag! 1,000! Gabi ka. Ikaduha nga hatag! 2,000! Kuwit mo na. Ikatatlo! 3,000! Ikaapat! 4,000! Thank you sa sponsor ng Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo number 1. Si Aliha Mojica ang second prize winner sa studio draw. Samtang gikakibot naman sa third prize winner nga si Mercy Lagari sa Purok Litsunan Barangay 36 Bacolod City nga may proof of purchase nga pure gold sang ini ang lawagan nga tagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Ibakal man sini sang galamiton sa ginahimo nga barquillas kag barkeron bilang pasalubong ang nabaton nga 3,000 pesos ang cash samtang ang resibo sang ginpamakal sa pure gold ang imo naman sini nga entry agud magpasakompliwat ihatag man sini sa iyang o kon ihatag sini ang 1,000 ka pesos worth sang gift pack nga siya o kon sa iyang apo kasubong man sa iyang anak. Ari nang imo premyo sipa na una nga hatag. Dumanak daw no ito padba. Ikaduha nga hatag. 2,000. Ikatatlo nga hatag. 3,000. Amay lang wala ko naigo. Ari ang balde ba siya buhay mo ni? Di man? Hindi man, ipahatag ko pa sa ako mga kabataan niyo. Third prize winner nga si Mercy Lagari ang tagdaog galon sa nga nagapasalamat sa mga sponsor sa kag sa Bombo Radio kasubong sa Star FM sa pagpatingan sa Enhanced Swerte sa Palengke promo. Nagapangagda man ang maini sa mga nagapamatik nga magpasako pagi sa paghulog sa entry sa good nga magdaog man kasubong nila. Kag sa katapusan nga balita, malipayon naman nga ginbaton sa mga tagdaog sa week 3 sang online activation sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sa nga Bombo Radio kag Star FM ang ilang nga premyo. Tuman ang pagpasalamat ni Maria Teresa Halikhik sang Puro
Puro Kabuhi, Bacolod City matapos nga napilian bilang first prize winner nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Suno kay Halikik, first time sini nga nagpasakop kag kaluyan nga napilian siya nga tagdaog. Mapadayon naman ini sa pag-arrange sa mga sponsored products sa iya tiyangge, agod nga magpasakop liwat sa paglaom nga liwatman nga makadaog. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga 2,000. 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000. Nabatian si Maria Teresa Halikik ang first prize winner sa week 3 sa online activation sa Inanswerte sa Palengke 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. Samtang nagpasalamat naman si Marilyn Esmeralda Carranza sa Banwasang Tuboso, Negros Occidental matapos nga mapilian bilang consolation prize winner sa online activation sa Inanswerte sa Palengke 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. Ginapasalamatan siniyang 2,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sa gift pack nga nadagan. Una nga hatag! 1,000. No, pero hindi ko sa nandiyan na, uya ko sila. Ikaduha nga hatag! 2,000. Tumanumbag ka, mama. Hindi man manumbag. Salamat. Ari na akong premyo halin sa online activation. Salamat. Salamat gid ko nga isa ako sa napilian nga nagdaog. Grasya na gid ni para sa ako para sa mga bata. Nabatian si Marilyn Esmeralda Carranza Consolation Prize winner. Nakibot naman si Ronilo Bonifacio sa Ronilo Store sa Barangay Bata, Bacolod City nga siya ang napilian man bilang Consolation Prize winner sa online activation sa Inanswerte sa Palengke 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. Tuman na pagpasalamat si Nibangod Dako na manini nga bulig sa ilang cash prize kag gift pack nga nadagan. Ang imo nga premyo, Sir Nilo. Una nga hatag! 1,000! Ikaduha nga hatag! 2,000! Okay, ari ang imo nga balde sa Kurokan. Ipakita sa ilay, padayaw. Meron na sa nga 1,000 pesos worth of gift pack. Anong mahambal taliwat? Nagpasalamat ko sa Bombo Radio kag sa Star FM nga kamay pagkakunsin o mandaan gusto nyo mag-intra para magdaog man kamo. Nabatian si Ronilo Bonifacio Consolation Prize winner. Ang mga tagdaog ang lunsay nga nagpasalamat sa mga sponsors kag Bombo Radio kasubong man sa Star FM sa pagpatigayon sa Inanswerte sa Palengke promo. Nagpangagdama ng mga inis sa mga nagapamati nga magpasakop sa online activation agod nga magdaog man kasubong nila. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, 58 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mga kabombo, inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sang Lunes, petsa 22 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang